Pero unahon ko anay so that the public may know mga bagunhon kung ano inyo himuon because of the EO ni Mayor Nicolas Yulo. Starting today, ang pag-intindi ko based on the EO, ang mga essential offices lamang, amuning mga bukas, no, but the rest of that, ang operation nila suspendido, magabalik sa sunod nga semana ang operation. Grabe, no? Cadiz City, nakahapon ang naguna, and joining us over the phone this morning is Mayor Nicolas Yulo, Mayor Nico Yulo of Baguio City. Mayor, good morning and welcome sa Action Radio Bacolod. Yes, mayong aga man dyan. Aha. Salamat gid sa paghatag og nga oportunidad nga makapabutyag manta sang mga aton nga mga hitabo sa aton sa siyudad sang Bago. Kag Yes. mayong aga man sa imo tagpalamati. Salamat gida si Action Art Mayor. Mayor, i-check ko lang may EO ka naging pagwa, suspended ang operation dira sang mga offices sa Baguio City starting today. And anong gid ang main reason sini kag except sa nabutang diri sa imo EO nga mga essential offices lamang magabukas? Tell us, Mayor. Oo, kahapon no nag-meeting ang amon nga local IATF because ang report sang aton nga contact tracing ang aton nga mga positive cases, no? Kag kahapon lamang I think it was the highest single day nga positive case. 71 cases, no? Uy. Ang nagpositive kahapon. Kag ang dako nga portion ang may portion nga nga kalabanan gid naton empleyado, no? And some of our employees are exhibiting symptoms, may mga sintomas ang kataro o mga ng trangkaso. So agin pakamayo naton nga ma-decontaminate naman tanay, disinfection kita sa premises ng City Hall kag para nga mauntat ang spread sang virus sa aton City Hall. Mas maayo pang work from home lang anay tanan subong, no? Okay. For the 4 days nga Thursday, Friday, Saturday, Sunday ang tanan naton nga empleyado, except of course ang mga essential nga mga ahensya ng sige na sila ya, no? Ang mga essential nga ahensya naton subong ang kag-activities nga aton pag sigihon amo ang aton nga one-stop shop, no? Ang aton nga vaccination drive kag ang aton nga ayuda sa Bagyo Odette, no? Okay. Of course ang iban pagide nga frontliners nga silbi sa aton nga mga COVID cases. Okay. Pero Mayor, ining pag-jump off o pagtaas in a single day nga cases sa Baguio City, ang ining nga mga empleyado, mga most like magkalabanan sila sa ilan, ano man medical workers o kung assign sa naglain-lain nga department lang dra? Hindi man kay ang pag-explain sa aton sa aton mga medical personnel kag ang aton incident management team, medyo may community transmission na kita, no? Uy. Isang COVID-19. So mas maayong stage level 3 na kita subong, mas ma-instricto pagid kita sa pag-implementar sa aton level 3 restrictions. Kag kinahanglan na ma-break anay ang contact between na outside of your bubble na ginatawag bala. Dapat sa imo lang ka anay bubble o sa inyo lang kamo anay nga panimalay, kay base ikaw carrier ikaw. Okay. Pero i-limit nato ang contact sa ibang pagit nga mga tao. Okay. So, hindi lang sa munisipyo o kundi hindi lang sa City Hall nyo. How about kundi Bantayan Park, one of the attraction na ginakatuan sa public,
ang mga merkado, ano niya Mayor ang matabo? Sige, ginang merkado, of course, hindi ka na pwede sirhan, pero there will, may limitation kita anay siyang mga tao nga magsulod at any one time. At any one time, hindi pwedeng tanan-tanan matungan sinulod, no? There will be a limit para nga ma-practice agad ang social distancing. Okay. Ang Bantayan Park amo man, no? We will limit ang volume ng tao at any given time kay tungod nga gani panahon sila maka-implement kita sang tutuod nga social distancing. Okay. Pero subong ang matabo dira sa Bago City o kun ining pagtaas ng record ninyo compare sa history o kon previous year, last year no nga cases, ano man ini siya ang pinakamataas o may mas mataas pa din nga numero nga na-record kamo previously? Ini ang pinakamataas sa single day lang na record. Pero sa active cases, wala pa kami kalabot sang peak namon last year nga mga 250. Ara pa lang kami subong sa 148. No? So, sa single day lang yung nag-positive, amo na yung pinakataas. Pero sa active cases, wala pa kami kalabot sang peak namon last year. And hopefully hindi na siya yung matabo liwat. Amo lang reason nga naghimo kagilayon sini nga executive order. Correct na. Actual to. Yes, sir. So, ina sila subong nga mga residente, ina silang mga individual, gin-isolate ni sila mayor, ginbutang sa facilities ng city or quarantine from home lang? Damo-damo na nga mga conditions, no? Let's say if you are a close contact sang positive, kag asymptomatic, wala ka man simptoma, okay, sa balay ka lang, no? Pero kung may simptoma, ka, quarantine facility kagid, isolation facility kagid, no? Pero ang mga number of days naton subong suno man sa guidance ng aton National IATF, medyo lipot nang hindi na parehas ang unang 14 days kit, no? Okay. Kung vaccinated ka, kag asymptomatic ka, for example, 5 days lang, pwede ka tapos ang imo isolation. Okay. Kung may symptoms ka, 7 days. Pero on the 7th day, kag may simptoma kagyapon, padayon. Hasta nga wala ka na simptoma. Okay. So, very good. Okay, at least inasubong to, approve man na sa National IATF, nga daw ginpalipot na lang ang mga quarantine protocol. Yes. Kung fully vaccinated. By the way, speaking of vaccination, nalabot nyo ng herd immunity, Mayor? Nalabot ang? Ang herd immunity nga target sa total population? Wala pa. Ara pa lang kami subong sa 75%. 75%, pero ang target okay? Ang target namon is at the end of the month, no? Bali January 31, malabot na namon ang herd immunity. Ang target population na supposed to be is the herd immunity naton. So, adlaw-adlaw nag-vaccinate kita between 1,800 to kahapon at 3,300 kami kahapon. Okay. So, range between 1,600 to 3,000 ang aton vaccine everyday. Ay, very good. So, kinanlan na lang kami something like, I think, 2,000, mga 20,000 na lang sa malabot namon I think the figures daw 22,000 na lang kinahanglan namon para malabot naton ang herd immunity by the end of the month. Pero ang capacity, especially ang hospital naton, duway gid man niya sang subong reported nga daw nagdamo ang hospitalization, no? Correct. Tuod na wala sang reported nga gina-hospital tungod sang COVID, no? Lain niya sang last year nga nag-igo sa aton,
nga pag COVID kaya pag may symptoms ka, automatic to kinahanglan ka dayon hospitalization. Iniya maskin may simptomas ka nang kaya mo yang dra ka lang basta mild lang ang symptoms, kag kalabanan sini mild man lang ang symptoms, sa panimalay lang nila sila naga-quarantine. Okay, okay. So anyway, basi may ara ka final nga itugon message kag panugyan dira sa mga bagunhon, please go ahead Mayor so that nga ma-inform sila kay basi iban way pabla ka labot sa ila to ka magdululhog pakadto sa munisipyo o sa City Hall. Oo. Nautod siya alas 8:27 na. Action Hotline. Grabe, no? Tikapon naka-record. Gali siling ni Mayor, very highest number of positive case only in one day. Now, Mayor, I was saying kay na siling ko basi may ara kaliwat itugon or mensahe sa mga bagunhon nga nagamonitor subong, especially nga ara pala sa mga mataas o madayo nga barangay nga basi magdulog baga magkadto sa City Hall para sa transaksyon nila. Correct, no? Salamat gid Action Art, no? Kag ang aton mensahe sa aton pumuluyo sang bago, unang mensahe naton siyempre ang panawagan naton gyapon, no, nga magkooperar ang aton pumuluyo sa mga safe protocols naton kaangot sang aton COVID-19. Kung wala man sang importante gid nga kaladtuan, mas maayo pa nga ara ka lang sa inyong panimalay, no? Kag sa subong adlaw tubtob sa Domingo, duwa naman lang kadlaw ng official nga office days. Ang aton nga abyekto nga ahensya amo lamang ang aton nga one-stop shop, no? Pero magapadayon ang aton nga vaccination kag ang aton ayuda sa Bagyo Odette, magapadayon inaya hasta matapos naton ang tanan nga beneficiaries nga na lista, no? So makig-angot lang kita, no, sa social media naton, sa Facebook, sa City Bridge naton, sa mga announcements nga aton ginapahagwa, kaangot man sini sang aton nga executive order nga work from home anay ang tanan nga empleyado sang City Hall. Yes. Isa na gid lang Mayor, ipaman ko lang niyo kay nagligan nga daw do kamo man ang lugar niyo man ang top story of the day kay atong abduction case balaw. I don't know kung nakalabot na ni sa imo office ang incident. Oo, nakaabot na sa akon ang incident report sang aton kapulisan. And galing wala ko anay may dugang sinyo except that factual lang, no? Ang nahitabo nga may abduction kita. Okay. So padayon pa ang pag-imbestigar sa aton kapulisan. Kung may mga developments mapahibalo lang kita, no? Hindi man na pagtaguon sa aton pulis kay transparency man ang ginasunod nila nga patakaran. Okay, so hopefully isolated man lang nga kaso daguro nga nagluntad sa Bago City, Mayor. Yes, it is. Yes, it is isolated. Isolated na. Okay. On that note, Mayor, salamat gid sa time, Mayor Yolo, sa imo siningit tiempo. Halong gid permi ka, God bless sa imo. Kag sa imo man. Thank you, Sen. Action Hotline. Si Mayor Nicolas Yolo, so sa